Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Aksyon! Balita Evening Edition. Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 27, tuig 2021. Makakita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Siyam katuig nga bata nga gin-report missing, nakita na. Samtang 53.3 million pesos ang illegal drugs ginsunog sa PDEA. Sa mga nagapanguna nga balita national, SSS pension kag 13th month pay sang pensioners ihatag sa unang nga semana sang Disyembre. 30,000 ka mga volunteers nagperma sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Drive. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo
Madamo sa benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman nga pag-usa sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila nga mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:18, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Nakita na ang 9 anyos nga babae nga unang gin-report nga missing sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Ang bata ang nakitaan nga nagahapa sa isa ka bakante nga lote sa City Heights Subdivision sa Barangay Takuling. Suno sa rescue team, ginhawa ang biktima. May yara sang pila sa ulo, kaga una ini nga ginpablatter sa pamilya sa Police Station 3 nga na missing nga isa ka grade 2 student. Suno sa pamilya, ginhagad ang biktima sa nga abyan sa iyang amay nga magbakal sang pandesal pero wala na nakabalik. Ang ginatudlo nga sospetsado ang yana nasa custodial facilities ng Bago PNP. Padayon pang investigasyon sa kapulisan, lakip man sa BCPO Women and Children Protection Desk. Sa kaangot nga balita, desidido naman nga magpasaka sang kaso ang amay sang siyam katuig nga bata nga babae nga ginreport nga missing kag nakita na lamang sa bakante nga lote sa Barangay Takuling. Batok man sa sospetsado nga iya man kilala kag nakatinerman sa ila lugar sa Purok Kitahanon sa Barangay Banago. Sa interview sa Aksyon Radio, nagapati ang amay nga ginhilabtan sang sospetsado nga bata bilang isa ka babae kag wala man siya sa nakitaan pang motibo sa nga sospetsado kung nga agin himo ang krimen. Samtang nakabaton ang amay sang impormasyon nga ginako mismo sang sospek nga ini ang may kahimuan sa paglampo sa biktima. Ang sospetsado voluntaryo naman niya nagsungka sa Bago City PNP. So,
interesado akong mag-file case or anong matabosan eh? Oo, simple na pa naman to sa. Katulad lang ang ako binilagtan niya pagkatao ng bata. Well, nasasang, abing mga tuyo kung nga mong dalo mong bata, nga bagay ka wala ka sa Positive nga gano'n niya. Amo na nagulang ako Imo pa lang niya, pananaw. Tapan pa lang nga kami sa aron. Do, may plano bisa sa bata nga mo niya na, ay bagay. Ang kabahin sang pagpahayag sang amay sang siyam ka tuig nga bata nga babayi. Sa iban nga balita lokal, naglabot sa 53.3 milyones pesos ang illegal nga droga ang ginsunog sa Bioenergy Incorporated Facility sa syudad sang San Carlos nga ginpangunahan sang Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA Region 6. Sunog kay PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion, ang pagsunog sang illegal drugs gintambugan ni PDEA Region 6 Assistant Regional Director Donalyn Jimenez kay San Carlos City Mayor Renato Agustillo subugman sa PNP Forensic Unit Region 6 Department of Justice, Public Attorney's Office, non-government organizations, kag iban pang mga elected officials. Kalakip man sa ginsunog ang 64,167 pesos nga balor sang marijuana. Ini ang ikaduha nga tion sang may ginsunog nga illegal drugs in PDEA gikan sa nagkalain-lain nga drug operation sa bilog nga Western Visayas. We successfully conducted the destruction of dangerous drugs ceremony naton kahapon at the San Carlos City Bioenergy Incorporated Facility sa San Carlos City, Negros Occidental. So we have a total worth of drugs, 53.3 million worth of shabu or methamphetamine hydrochloride. Ang kabahin sang pagpahayag sang PDEA spokesperson sa Region 6, Shay Tanalion. Sa balita, sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Ang aton pag-edad, hindi mapunggan, pero aton naman malikawan ang ginatawag kapag Aksyon Radio. Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Defensor. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
elementary. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Life Extension Vitamin D3, practical nga sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a Kagaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, gintala na sa unang nga semana sang Disyembre ang pag-release ng SSS pension kag 13th month pay sa mga pensioners. Suno kay SSS President kag Chief Executive Officer Aurora Ignacio, mag-release ang kompanya sang 27.5 billion pesos para sa 3.14 million pensioners. Nakigangot naman ng SSS sa mga partner banks para sa madasing nga releasing agud nga may gamiton ang mga pensioners sa holiday season. Ang pensioners nga ang disbursement account ang sa ilalim sang Philippine Electronic Fund Transfer System and Operations Network kon PesoNet, participating bank o kon e-wallet subong man sa mga remittance transfer company or cash payout outlet ang magkakuha sa Disyembre 1 para sa may date of contingency halin sa una nga adlaw tubtub ika-15 nga adlaw sa bulan. Kaga Disyembre 4 naman para sa may date of contingency halin ika-16 tubtub uli nga petsa sa sambunan o kung nag-avail sang advance 18-month pension. Samtang para sa mga pensioner nga ang disbursement account yar sa non-PesoNet participating bank, ang ila pension kag 13th month pay ipasulod antes sang Disyembre 4 tuig 2021. Sa kalapusan nga balita national, nagperma ang 30,000 ka mga volunteer para sa patigayunon nga 3 ka adlaw nga National COVID-19 Vaccination Drive sa hanggang gobyerno halin Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Suno kay Dr. Beverly Ho, ang concurrent director for sang Health Promotion Bureau kag Disease Prevention and Control Bureau, may pila sa mga volunteer ang nagikan sa National Capital Region kag may magabiyahe na kuntani para magtrabaho sa iban nga pungsod apang ginakinahanglan pa o kung mas ginakinahanglan pa ang ilang nga bulig. Ginapangita sa DOH ang mga educators nga magabulig i-register kag magbulig man orient o kung mag-observe sa mga sites agud mabuligan ang traffic kag mga encoders. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:33 kag inyo ginpamatian ang kapugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karong adlaw Sabado, Nobyembre 27, 2021. Upod ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,